ka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena, nga yaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bugay, kag paghigog na. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Ang magulang ni Athena, nagsunod gid sang lakat sang iloy niya. Wala pa gani nakatapos ang high school, nag-ilop na. Ay kagsugod sad to. Ay kung sino na lang ang lalaking ginupdan niya. Gani kun ako sa imo Anita, hindi ako magpasugot nga madayon ang kasal nila ni Arnel. Kag hindi kita makapakot ha? Ang dugo gid na iya. Kag kung magsaler kay Athena ang dugo sang iya iloy, mapaikrat man ini. Ote, gusto mo ba lang nga makaangkon sang anak nga ginpindi, ho? Hindi. Hindi. Anong siling mo, ma? Wala sang kasal nga matabo sa inyo ni Athena. Apang, ma, nakapamalayi na kita sa ila, hindi bala? Bisan pa. Ma, ano ba nga kabuangan ini? Arnel, mapamati ka sa akon. Gintunto kita sang nobya mo. Ano nga gintunto, ma? Hindi sa parihos ang pagkilala natin sa iya. Maayo lang gani kay nakakanto ako sa ilan ni Kumbari Dinda. Kag nakahibalo ka bala? Ha? Madamo ako sang nahibalaan didto bahin sa pamilya niya. Nga, ama. Ano pag iblang gusto mo nga mahibalaan bahin sa pamilya niya? Hindi ba lang nasugid na niya sa aton nga patay na mga ginikanan niya? Nga isa ka kabutigan? Ma? Ang matuod, Arnel, buhi pa ang iya iloy. Sigurado ka ba, ma? Kung matuod nga buhi pa ini, nga hindi nila kaupod. Nga iban nga tawo ang nagpadako sa iya. Tungod maskin pili sang iya iloy, nga mag-upod sa iban nga lalaki. Sang sa mangin tampad sa ila amay. Ba? Ha? Sa kabaret gali nagaobrasan to ang iloy ni Athena? Kagin pakaslan sa isa kapanday? Sa pihak sang tanan? Nag-upod gihapon ini sa iban nga lalaki? Gani ginbatyag ini sang tuman sang amay ni Athena? Gani naghikog ini? Hindi. Diyos ko. Kag hindi lang ina Arnel. Hindi ba na siling mo? May hinablo si Athena? Oo, ma. Si Maika. Kaginbilin ini sa iya? Kay kasubong sang iya iloy. Hindi man makahibalo sang iya responsibilidad sa iya anak. Kali sa baylo nga atipanon ang bata, ginpanghatag niya ini. Kag padayon nga nagapanamit sang kabuhi niya. Kag kung sino nga mga lalaki ang ginapakigupuran niya, kasubong sang iloy niya. Ano karon ang punto mo dira, ma? Anak, nakahibalo ka na gid. Nga hindi kami partikular sa kabuhian sa mga tao nga ginahigugma ninyo. Nakita mo naman,
Bisa na kahibalo kami nga adoptiba lang siya ni Ma'am Remedios. Nagpamatok bala ako sa relasyon ninyo? Wala. Apang lain nga klase ini natukiban ko eh. Kung ang utod niya nagsunod sa iloy niya, mahimo nga siya man. Oh, hindi bala? Hindi naman siguro gusto ang na-check na, ma. Kung hindi gin man, mas maayo inang nagahalong kita. Arnel, palangga namon kamo ni papa mo. Kag gusto namon ang the best para sa inyo. Ilabi na sa mga tinuga nga pakaslan ninyo. Kag makaupo ninyo tubtubuhi. Tungod sa ilaman, nagadepender ay inyo kapaslawan, kag ang inyo kadalagaan. Kung magpareho ka sa amay ni Athena, hindi ko inapadala, anak. Kag basi bala kun, amo ina ang ikamatay ko. Ma? Anak, pamatii ako. May panahon pa man. Mag-isol ka sa kasal ninyo ni Athena. Matapos ko nga mahibalan ang tanan, hindi na ako mapahamtak kung siya ang imo mapangasawa. Kay, paano gali kung ang sunod sa iloy niya? Nahangpan ko ikaw, ma. Gusto ko maghulag ka sa labing madali nga panahon. Nakuha kong punto ni mama. Nagkaiba naman ako. Nga kung makasal na kami nga duha ni Athena. Maging ko siya nga kahuyanan para sa pamilya ko. Ang pangasawa sa mga utod ko. Punos na galing sa mga respetado nga pamilya. Pagkatapos ako, ang kasubo lang ni Athena nga magamo ang pamilya, among makuha ko. Apo nakaiba naman ako. Ngayon mo sila kahapos-tapuso ng tanan sa among gaduha ni Athena. Kinahigog makugid siya. Kag maging masakit para sa iya ang tanan. Apang sa piya kabahin, siya ang may sala. Kung ginsugid lang niya sa ako ng tanan sang temprano pa, basi ko napatag ko pa sang maayo ang mga ginikanan ko. Apang, kung hindi pa sa iban nga mga tao, wala pa kami makaibado. Daw gusto ko man paminsaron, gagin into ako ni Athena. Good morning, Mrs. Frias. Huy, hindi pa bala ha? Sobra sa inyo ka-assuming. O nga, ahaw. Matuod man nga mga Mrs. Frias ka na. Kagwala na sa mga pugong sina. Here comes the bride, all dressed in white. Amugid pala sina kung kalaslon? Ginasunlo gidayon? Ginsiling mo pa. Ay, Athena, hindi lang amo sina. Sa tiyon nga makabalik na kamuhalin sa paghanimon, mas kapagid na sunlogon. Basi bala kung may mahatag pa sa imo sang balot, para nga
Pangpatig-asang tuhod. Aba? Basta, tanan kami diri sa school. Imbitado, gid ha? Siyempre naman, no? Nahambala na namon ina ni Arnel. May isa ka bulan pang hulaton naton. Kagamang pag-abot sang adlaw sang inyo kasal, Athena. Oo, Nanay Remy. Apang hindi ako makahibalo, Nay. Kung ginanervyos ako, na hindi ko man mahangpan. Kung sa bagay, wala ko ina na-eksperyensyahan. Apang bisan sino nga sugilanon ko, amugid ko no sina ang ginabatsyag. Kag mas kuno nga nagapanervyos, kung ara na kamo sa sulod sang simbahan. Kanagapamangkot ang pare nga may nagapamalabag bala sa kasal nga ini. Asus, Nanay, Basi kung pag-abot sina nga party, malipong na ako sina, Nay. Basi bala kung may nagabusong, nga hinali lang nga magtuhaw sa tunga. Kag magsiling siya, nga siya ang nagapamatok, kay si Arnel ang amay sang ginabusong niya. Hindi man siguro matabo ina. Si Arnel pa, nga tama kabuot. Isa pa kung may ginatago siya. Hindi man siguro magpakaisog ang giningkanan niya nga magpamalayo diri sa aton. Kung sa bagay. Gan ipahamtang ang buot mo, Athena. Oy, Arnel, ano ka bala? Anong natabo si imo man? Nga daw kahipos sa imo, haw? Daw naghinulsol ka bala? Nga nagpropose ka sang kasal sa akon? Kinatulok lang niya ako. Arnel, may problema bala sa aton kasal? Sugiri ako. Wala naman kung tanin sang problema tugod. Handa na ganing tanan eh. Wala tani? Ang buot silingon, may ara matuod? Athena, anong motibo mo? Nga naglikom ka sa akon. Ha? Ang likom nga ano, Arnel? Bahin sa iloy mo. Kay tatay mo kay sa utod mo. Arnel? Anong nahibalan mo bahin sa ila? Ang matuod. Nga wala mo dahil pag-isugid ini sa akon. Isugid ko man tani sa imo, Arnel. Nagatipon lang ako sang kaisog sang buot. Paano ini karon? Naunahan ka pa ni Mama. Siya pa nagsugid sang tanan sa akon. Nahanungod sa inyo. Ang buot mo, silingon. Nagkahibalo na siya. Siya ang unang nakibalo. Ano? Kung ako lang nakibalo, mahimuan ko sang pagyang tanan, Athena. Tugod sa piyak sa kabatuuran ngayon na, wala nagbago ang panulog ko sa imo. I love you. Just the same. Apang lain ang naging sitwasyon. Paano nga nang lain? Mas una nga naghihiba ng pamilya ko. Gani, bisan gusto ko man ikaw nga pagkigbato sa ila, hindi ko na mahimo. Do pareho lang gali nga ginahambal mo. Nasupak na sila. Nga mangin katapo ako sang pamilya ninyo. Athena. Ako na mo. Matuod
tinuod gigali ang duha-duha ko. Hindi na sila gusto nga madayon ang aton kasal, Arnel. Ginapaisol na ako ni mama sa aton kasal nga duha, Athena. Kag mapati ka man. Hindi ako makahibalo sa buhaton ko. Ginagamhan ako, Athena. Mahal ko ikaw. Ikaw ang babae nga gusto ko nga dalon sa tubang sang altar. Apang dakong respeto ko sa ilan ni mama kag papa. Kag hindi ko sila pagpaslawon sa ginapagabay nila sa akon. Unfair naman siya, Arnel. Nga ginakumparar nila ako sa akon, Eloy, kag sa utod ko. Kung tani, hindi mananay nila ako paghusgahan. Kung tani, hatagan man nila ako sing kahigayunan. Nga mapakita sa ilang nga lain ako, Arnel. Lain ako sa iloy ko kang sa utod ko. Lain ako, Arnel. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundag din sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugay, kag pag-ikog na. Direksyon, Marnie Mungkal.